Ang tradisyonal nga pagkaon sa Pilipinas, maayo gid nga bulong sa lawas bilang natural nga pamaagi sa pag-ayo sa mga sakit. Gamit ang mga herbal kag mineral pareha sang asin dagat. Kung nagalain ang pamatyag, pagkatuon sa mga tigulang sa baybay, bag-o magbutlak ang adlaw ukon tabunan sang balas dagat ang parte sang lawas nga nagabatyag, huluman sa alabaab nga tubig ang tiil nga may asin hasta sa buko-buko kung nagalain imo pamatyag. Para tinloan ang lawas, kiskisan sang asin ang bilog nga lawas. Ginahabuyan asin ang duta para ipalayo ang malain nga mga espiritu. Ginagamit man ang asin para iburo ang mga isda kag prutas kung tigburunga. Malapit ang asin sa tigipusoon sa mga Pilipino bilang kaupod sa mga ritual, pasalamat, pagtinlo, kag taliambong. Iba, batuan, tanglad, katumbal, ahos, luya, dahon kamote, serpentina, sibuyas, margoso. Ipakilala ko ang kultura sa pagpamulong pinaagi sa gahom sang simbolo sa taliambong, sa himo sa mga butang, kag pagporma sang mandala gamit ang ordinaryo nga mga panakot, abobot kag pagkaon. Isaulog ang imo pagkatumalagsahon, pinaagi sa paghimo sang imo orihinal nga tema nga ginbugna sa imo palibot, ginhalinan sang kultura, pinakagusto mo himuon kag imo damgo, kung diin ka man subong.